Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio! Wow! Minutos nakaligas atak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Isa ka minuto na lang, tangko na kita alas 5. Welcome sa inyo sa nga palatunturan Lunes to Sabado. Action Reports Afternoon Edition sa gihapon. Inyo ka aksyon Marlon Herboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Hanoton ta sa galion ang mga nagabaga nga mga pangulong dinalan una kita sa bahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ginalauman sa Bacolod noon nga pagsaka sang quarantine status sa Bacolod. Bangod sa tuman karamo nga kaso sang COVID-19 wala matabo. Bangod ang Bacolod sa gihapon ara na paidalom sa MGCQ hasta Hunyo 30. Kung ano ang mga ginapatuman sa karon, amo man sa gihapon. Pero ang kadamuon sang kaso adlaw-adlaw may nagadugang, mas damo ang nagadugang sang sa mga nag-aalalayo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Amo ng senaryo subong dere sa Bacolod City, ang mga tao sa Bacolod subong magsig na lamang kahalong sa lapit na duwa ka tuig. Kapag antos, damo naman sang nagpalayag nga halos natak-an na sila ang pagpangbakuna sa mga kabaranggayan para yunon. Ang Bacolod Barangay Vaccine Rollout ginsugda naman kahapon hasta ini sa Hunyo 23. Sa mga kabaranggayan ini, ihobantayin nyo may ara na naman grupo nga magabantayan ay sa saning senaryo. Sabi na ang mga tao nga mahilig mamantay sa dalagan sang pamulitika sa sunod. Ang panugyan labang sang saring nga panatunturan, hinay-hinay lang. Bangod base ka mo makadasma, kag hindi makabangon. Kung sa mga pagkaon pa, base ka mong madunlan, kag hindi na makaginhawa sa simple gasugulanon. Tumba wala pilas, kag tumba ngaway na sang ginhawa. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ginagibang sa nga balita sa bahin sa lokal? Ang ginasiling soft-spoken nga abogado. Bantog ang ngalan sa Pilipinas. Mahinay, humambal, pero maunod. Secretary Salvador Panelo, nga subong Chief Legal Counsel ni Presidente Rodrigo Duterte, anay presidential spokesperson na di siya,
kag-anay direktor sang Integrated Bar of the Philippines. Anong balita sa iyahaw? Mangin guest of honor kag speaker ini siya sa ika-83 katuig nga Charter Day sang Bacolod sa Biyernes, Hunyo 18. Ang siling ni Mayor Bing nalipay siya bangod apisar sang ginasulay nga pandemya. Si Panilo way na magpangduha-duha sa magbaton sa yes nga imbitasyon nga magkadto sa Bacolod kag magupod sa pagsaulog sang Charter Day. Ang bintaha hambal sang alkalde, man si Panilo isa ka importante nga tawo sa panggobyerno subong sa Pilipinas. Bangod ako man ang papel sila sa patag sang pagkomunikar, sa patag sang komunikasyon sa ato sa nga lokal nga gobyerno diri sa Bacolod, pasaka dito sa gobyerno nasyonal. Ang communication lines with the national government sa saling krisis nga gidalokdo subong sang syudad, sang probinsya, kag bug-os nga nasyon. Hindi na ni bag-o para kay Panilo ang pagbisita diri sa Bacolod. Angod kun inyo maduduman, di man taran ko ka panumdum, di man taran kadumdum siri. Sang nagligad nga Mascara Festival sa syudad sa Bacolod, ari man di makakson si Panilo nagbisita. Nagligad bla tong Oktubre tuig 2019, 2019. Di may COVID-19 ito sa Pilipinas. Ano ba lang mabilin nga kayuhan? Kag benepisyo or bintaha ni Panilo diri sa Bacolod. Mabalaan lamang na kung siya ang ari na. Sabad ay kabalantayan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang taralopang doon man nga balita mga kaaksyon. Ang ido ginasiling nga mo ni sang man's best friend. Mapuslanon nga sapat. Nagabantay sang balay para hindi makasulod ang kawatan. Ay iban ganing ido mga kaaksyon, pwede yung masugo di bla. Along lang kay basi kagton ka mo. Ang iban nagadugsing man, kag nagaupod sa paglagaw-lagaw. Pero ang balita mga kaaksyon, may mga tao gali nga akig sa ido o kung may kainit sa ido. Dito sa Providence, Barangay Granada, Bacolod, may pila ka mga litrato nakapost mga kaaksyon social media, partikular sa Facebook, nagapakita sang makaluluoy nga mga ido nga naghanalaplay sa kilid sang dalan ay iban ara sa gwa sang puloyan, patay matapos ginapatihan nga ginpanghiluan. Ang post sang Community Animal Rescue Efforts, ang grupo ginatawag Care Incorporated, sila ning batyag sang kaluoy kag kahangawa ho. Nagpalayag sila nga handa sila magtanyag sang padya. O mati kabada ha. Ang grupo nga Care Incorporated nagpalayag, preparado sila. Mayara sila ginpain nga padya sa sinuman nga tawo nga may nahibaluan. Sino man nga persona nga mahimo may nahibaluan, kilala kat kilala sa tong tawo or mga tawo o kon grupo nga naghimo sa pagpanghilo. Ini kung gihiluan gid man, di man pwede nga dungan sila magkalamatay da nga wais ang hindi man pwedeng ido mapatay sa ginatawag aratay. Ang kapatay sa aratay ang manok. Di bla mga Bisaya nga manok ho. Nga sa unhan spiyakto nga dalan, spiyakto nga lugar, may ginasagod nga mga inagbulang nga manok, magpang-immune na sila, nga hindi magpabalo. Ay kaluluoy tanang mga kasagod iya sang Bisaya nga manok, ikakapatay na, kakahaplay na, ginatawag na mga kaaksyon na patay, bangod sang halit, nagintuga sa babang immune. Ang iban nagkakapatay man sa ginatawag nga aratay. Pero ang ido niya, way niyang ido ka patay sa aratay. Kaya man yung pagpati dara sa mga residente mga kaaksyon, ang pagpati sang grupo Care Incorporated, naging panghiluan
ang ining mga ido nga nakit-an nga nagkalamatay. Tianda sila magatag sang padya sa sinuman makabulig para makilala ang persona kung grupo sa likod sa litanan. Mga opisyal sang sunod, papanaog sa mga kabaranggayan. Ginpanawagan sa ring grupo nga kung pwede mag-akto, pwede nga maghimo kamo sang tikang. Himo kamo sang pamaagi para nga mauntat ang ginatawag bala nga animal cruelty, ang pagpamintas sa mga kasapatan naton labi ng ido. Ang kapitan sang Granada nga si Alfredo Talimodaw Jr. nagsiling diri sa Action Radio Bacolod. Ngayaman sa nga pag-ausisaon ang natabo. Kay way pa pagkalapot sa itinupangon niya ti sa mga hapon, sigurado nga nakalapot na sa iyan eh. No, ang ining report nga pagkalamatay sa mga ido. Bao sino man nga tunto o kuntunta ito yaman. Nga wala sang obrahon, way sang opisyohon. Anong sala sang ido? Ano ang labot sang ido sa ila? Nga kinahanglan gid mga kaaksyon nga pamatyon. Ano ang rason? O kung base mayara sang tawo lang gid yang nga tripping lang. Pao kabay pa kuntani nga alagon kamo sang ginpamatay nyo nga ido, no? Kagkabay pa nga makilala nato ang sa likod sang atong ginapatihan nagpanghilo. Nakasuhan kang pamangkoton sila kon nga dalitan tong ido ha, do kaladlukan to ha. Akig tong ido. Samtang sa lokal sa gihapon nga hugada, balita nga di mayo sa paramantin-an pero hindi ginaton malikawan. May pahibalo o kon abeso na naman nga nagaresulta sa pagkurinot sa agtang kag pagkulusmuron sa rawong sa mga tawo. Ang power interruption sa lipot nga tawag brown out na naman. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga adlaw ang Seneco may pahibalo. Nasa maabot nga Hunyo 19, Sabado na ng adlaw, mayara sang maintenance activities nga himuon. Ang brownout magasugod alas 9 sang aga, tub alas 12 sang udto. Bot sa lingon isa, duwa, tatlo ka oras nga penitensya. 3 ka oras nga kumud-kumud. Ang mga lugar nga naapektuhan, abot kundi ini sa nga lugar man, din nga barangay ni man. Uway bambutang di nga kundi barangay ni, din nga banwa o kusunad nga ni. Halin kuno sa ginatuwag kabisig, pagkanto sa Purok Mansanero, Purok Malipayon, Gabi, Saging, Balinghoy, Waling-Waling, Mainoswagon, Salong, Pait, San Francisco, kag Kawayanan. Dala ang Kamonsilan, kag Family Farms Rice Mill. Muna galing yaw ko pangitay sa paibalusang Seneco, pwede makulo-kompleto kundi din nga barangay. Diyan nga banwa konsunad. Ayo, ikatululo sa mga taos bunghaw. Sa mga nagpapangkot, pwede nyo na malantaw sa ang ining abiso ni sa mismo FB page sang Seneco. May ara pagid, June 18, Biyernes. May schedule man nga power interruption sa mga konsumidor. Sang Seneco makakson may maintenance activities man nga pagkahimuon. Di isa man ng tinutuyo sa maintenance activities para nga mapasiguro nga hindi magresulta sa mas dako-dako nga power interruption sa ulihi. June 18, 2021, Friday. Nagasugod alas 8 sang aga, tubto alas 11 sang udto. Mayo niyaw kami barangay niyaw, may lugar niya. Ang apektado, Morsia Feeder 2, portion only. Bahin lang sang nasakupan sang Morsia Feeder 2. Anong apektado nga lugar? Portion sa Barangay Zone 1 sa munisipalidad sang Morsia. Importante rin. Nga may maluan temprano pa sa ato sa mga konsumidor para makapreparar kag para hindi mabihangan. Yara kamo plano nga lutoon sa maabot nga Biyernes o kung sa maabot nga Sabado sa mga lugar gin-mention naton para may diya kamo temprano pa. Lutoon nyo sa oras o kung sa adlaw nga wala sang power interruption. Alas 5:12, Action Radio Philippines Standard Time. Sa nagabaga naman nga balita nasyonal, antes na katuan ato sa Liga Patrol, ang banwa sang Magpit, probinsya sang Cotabato,
subong wala sa nagaserbe nga opisyal sa ang gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ang rason? Bangod tanan, halin sa alkalde, bisi alkalde, papanaog sa konsihal. Gina-quarantine, gina-isolate. Sipot gid sila tanan ho. Kung sa mga pasakayod pasang herbal, bungkit urot ba? Daw taksi ba? Ubos sila tanan. Ang iban infected sa COVID-19, ang iban dapat gid nga i-isolate bangod close contact sila sa iban nga mga nagpositibo sa virus. Anong natabo? Ang DILG nagpamtang temporaryo sa municipal officer bilang caretaker sa Banwa. Si DILG IV Cervantes, DILG Municipal Local Government Operation Officer, amo sa mga nagaserbe caretaker para malikawan ang ginatawag nga leadership vacuum. Si Magpit Mayor Florinito Gonzaga, nagsiling siya nga ako positibo cause COVID-19. Bao kabay pa nga hindi ini matabo sa iban nga banwa surad kon probinsya gani sa mga opisyal naton sa gobyerno. Treple dapat ang inyong nga paghalong. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Observation report sa patrol. Nano ba lang sitwasyon sa Bacolod City with Action Jan Diaz? Action Jan, mayad nga hapon, please come in. Mayad nga hapon, Action Market. Sa totonan nga mga ka-aksyon, ang patotisi nga naman amon, dili mga hilit-hilit naman dili kag mga gagmay nga dala noon. Among ginapang sulod, siniman nga matrion, kaya ambal namon do, permina di mga mayor nga dala noon. Pero wala gina namon na likawan, ang paglabay sa may circumferential road, mga ka-aksyon. Pisa nato na pagsaysay sa pinakawing nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Ang patron ng kalabay na, dito kami naglusot abi sa may area sa Station 7. From Station 7, nagbalik kami dili Pampanga Akuri. Kabalo ka Action Mar, ang ibang giro naton nga mga motorista, dapat la sundon yun nila na kay balo na sila kung dapat imuon. Kung nara gani ka sa may National Highway, kag malapit sa may intersection point, hindi ka gida magpark sa may way nga paliko na patuo kay na para na sa mga salakyan nga sige-sige ang pagpanglakaton. Ang ginapanagutan lamang dira o kung ano guro ng moral na lang naguro nilang obligasyon na kung dira ka mismo sa may inner lane mapundo ka kung matabok ka gid sa intersection point. Di kay napalabay naman sa ibang Akuri, damo na gimang siguro na kay Balo. No nga wala gid sila yan nagkapatuga-tuga papundo o kung abi park o kung ulat sang green light dari sa may outer lane. So, di sila nag-tinira sa may inner lane tanan. Then, atos sa mga salakyan, nga ang ilan naman diri pa, no, amo ni maliko, patuo Action Mar, at least dire-diretso lang niya ang ilang pagbiyahe, no? Kagapalapos dari sila sa may circumferential road. Amo na kita, sila nga po, nga bisan ano kadamo sa mga salakyan, nga nagapinila dira sa may Banga Akuri, pero diring outer lane niya, ginparte ni Sergid sa mga salakyan, nga paliko pa north nga direksyon sa circumferential road. Bangod sila mga ka-aksyon at obserbaran sila nga po nga bisan kadamo ang volume sa mga salakyan nga da nagalusot sa ibang Akuri sila nga po nakabiglaman diri nga moderate to heavy kontrapiko ang aton pagambalan. Dili naman sa kabahin sa may Las Palmas nga lulutsan ang mga area nga sa tutubagin nagdiretsyon isa ka trailer truck. Mga ka-aksyon sila nga po nakabiglaman diri nga light to moderate and traffic situation. Ang isa lang siguro diri nga tandaan sa tumatag paramati nga pwede ka gidaliya ka left turn. O galing kung naling ka diri sa may south going to north, expect mo lang nga ang left turn nimo at the last 13 seconds sang traffic signs, sabi ko traffic lights. But hindi una ang left turn ay ba nabi nga mga areas nga intersection point sa syudad, unaya nga ginalaw ang left turn para at least kung nakauna ang gusto mag-left turn, maka-adjust yung gasunod, Action Mar. Pero di totally different. So kakatabod na kung kaysa, nagapunsok, gidmanti, iban guro indicate hindi, or bago lang dra nakalabay, aperting pamito nila dra, no? Pero kung nakaibalo sila sa traffic rules na mismo sa may Las Palmas, at least hindi dra magtugab na sa itagulo, ibang ka-high blood no, nga, balilap lang lang kasigundo, so nabilin, hindi pa kami katabok, kamo na sang katabok dra, mga ka-aksyon. Pero pwede ang left turn, ha? And of course, ang lulutsan ina, agin mo, no, para mga Las Palmas, sa top na mga ka-aksyon, kung naanag ka mo, nga diri ka mo kalusota, sa may area sang Takuling, kabalo ka problema, or gigid, ano, kay labalaba pa, ang imong biyahiyon. Kaya kung diri ka sa may Rosario, Lopesina, Gonzaga Lopesina rather, then, ang imo direksyon pa south, kung naanad ka mo kung kaisa nga diri malabay sa Bacolod South Service Terminal,
Subong abi, hindi ka mo kalusot sa daan nga ginaagyan sa mga bus. Digtugig ka mo malapos mga ka-aksyon sa may Margarita Extension. Diyan from Margarita Extension, left turn. Balik dari sa may Lizares Extension mga ka-aksyon. Mas laba sa kay ang ginahimo diri sa Bacolod Traffic Authority Office, gini mo nila one-way scheme ang ilang gina-implementar sa mga salakyan gikan sa south going to north. So ginalabyan sad to sa mga bus, ginaparte ni sila lamang ina sa mga salakyan nga sa may south going to north mga ka-aksyon. Kaya mo man sila, hindi naman sila kadiretso lusot sa may Libertad. Dirigid sila malabay, balik sa tubang sang isa drabla kay establishmento kung supermarket ang mga ka-aksyon. And then, malabay. Pero, laba pala nga ruta. Kung nakaibalo sila, pwede sila kalusot rin sa Gonzaga, kung ang direksyon padulong east na portion sang syudad. Barangay Mansilingan, Barangay Alhis, pwede sila kalapos rin sa may area mga ka-aksyon sang Gonzaga, kay may shortcut na dra. Ang first kabangga sa Too, paglalabay mo Gonzaga, Lupisay na, then straight ka pa east. Ang first kabangga sa Too, amo na ang Sarina Heights nga road, nga ang iyan na lapos Patakuling Road, mga ka-aksyon. At least, kung da ka mo maglabay, ang iyato na nga lusot sa punta, ang mga backup 6. No, ang intersection point sa Patakuling Road, Lizares Extension, o Cananais Extension, mga ka-aksyon. At least, mas dasig yung mga biyahe, nakalikaw ka pa sa trapiko, doon mismo sa Libertad malapit, kag diri sa may lapit ng area sa backup 6, kag dire-diretso pa yung pagbiyahe sining hapon mga ka-aksyon. And ang ruta, ang manalulutsan sa Kidmunot, ang bago lang ang Las Palmas. Kung hindi ka magliko pa to sa unang bangga, dire-diretso ka lang, and then maleft turn ka, paglabot dira mga ka-aksyon sa isa ka signage, amo na dalang lusot naman baka sa may Las Palmas intersection point ng circumferential road. Amo na pinaka-shortcut kay siningad, laod na kita naton, medyo motor-traffic kidman sa pila ka mga mayor nga daralon sa palibot sang syudad. Ang patrol sininga po, nari kami malapit sa may Bangga, La Salvador, no? Huwag man untat ang kayuhana, isang dalanon, sininga po, sige madari na nga barina ni, doon ba nila bala division ang dalan para Akson Mar, mabala, nagkaroon nilang distansya, bala, doon ginakaon-kahon, dari nila, at sige-sige pa din pag-ubra, ang outer lane, kagang inner lane gid, no? Amo lang ang maagyan, ang sa tunga iya, kitatlo ka linya, ang sa middle lane mga ka-aksyon, hindi pa, kaya mo nang gina-construct nila, ginakayon nila mga ka-aksyon, siguro para pulido, gid, hindi pa pwede maagyan sa mga motorista, halin diri north, going to south direction, mga ka-aksyon. So far, mo nang pinakawing nga sitwasyon sa palibot sang syudad, sa nasiling mo na, nami isang panyempo, manyag, matahom pa, kumpara sa kung driver nga tahom sa bungapon, matinaw ang kalangitan Akson Mar, mabulubugnaw ang panyempo namin ginanhigop sang mainit nga lumi ni Papanga. Mabasa mo na sa tiyempo, do medyo makatuluyo, pero iban sa nidiriga po na yun, ay na sila tagsa ka mga puloyan. O puliha, kay wala man pati man sang pagulan, masanag ang kalangitan, wala ginagatipon ang galom, siningapon mga ka-aksyon. Halong sa tutag palamati, preparagid sang inyo proteksyon sa kagalingon, agod likaw sa balatian, ano man nga panahon. Nakaka-aksyon inuan nga dalagan sang trapiko, sa patrol ang taglimot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Akson John 521. Akson Radio Philippines Standard Time. Ini nga mga hindalaman sa ito sa kaluan sang D4. Ngayon, iba na. Ivana Alawi po.
may tibay na loob harapin ang Okay, dari kita sa mga nagabonitor sa ato sa live stream. Ay Elizabeth Malakagamala, good PM Axon Marlon, keep safe always, God bless and more power. Paul Binias Anieve, maayong hapon Axon Marlon. Oh. Alex R. Montesa, Papa number 1. Oh. Si Ganji G. Pads, mayong hapon, tantanan nga pamati sa Axon Radio, Bacolod. Okay, si Imbong Dio Campo, gabonitor kami din sa may Maaw, Bago City. Condolences sa bereaved family of Efren Montesa. Noel Amar, Milail Oligo, kag partner Bea Jonathan, madamang salamat, hamal ni Alex. Vanessa M. Mayo, Araman, Doc Mayo, sang Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, Ma'am Chinky Dialagdon, Familia Dialagdon, Apel. Sang Padanon DSB, upod sa Puar, sa sang EFC, madamang salamat, Alex Montesa. Maayong hapon man sila ni Ma'am Jean Officer, Ma'am Lily King, Ma'am Lida Zamora, Yamagisi. Okay, the more you know, hamal ni Alex. Liberato Sornito, good. Araman si Puding, mayong hapon, Action Marlon. Mary Joy Camero, good afternoon. Hamal ni Lucelia Pirartilia, base ginungod na pamatay para makapangawat sila, pero dapat hindi pwede nga pabayaan lang ang mga ido sa dalan kay kahigko sa ila sining nga higko sa dalan. Owners should be responsible for their pits. May ordinansa na di sa Bacolod City, no? Nga kung ikaw tagiya sang ido, dapat hindi mo papagawas kumpaws mo sa nga balay. Kaya kung makakagat gani gwa kumpaws balay mo, may obligasyon ka ikaw ang magasto sa pagpabulong sa kagat yang tawo. Oh. Joval Trinidad, have a blessed Tuesday afternoon. Monitor sa Kabangkalan City. Pagi sa YouTube, FB, kag Transistor Radio. Kompleto ni. No? Greetings for the AM, number 1 AM radio station, Action Radio Bacolod. Okay. Includes ko ang listeners and viewers. Joval Trinidad. Humali muna, good afternoon. Okay, love you man, hambal ni Alex Montesa. Pilton Lipora, monitor ko din sa may Pasay City. Okay. Likes and done. Hambal ni Noel Amar. Tamayo yaman si Vanessa Mayo, Jenky Dialag, Domia Oligo, Alex Montesa, John Sison, Bea Jonathan, Dennis Roma. Barrio Garay, mayang hapon. Okay, Jocelyn Kalamaan, Action Radio Bacolod, mayang hapon. Marisa Roquero, watching from Kuwait. Shout out, Pamilya Roquero, sa may Purok Pandan 3. Marisa Roquero. Share Dan Samaron. Thank you, God bless. Greet ko lang friend ko nga si Bula Baluyo Iras, dara sa may barangay Pahanokoy, hamal ni Noel Amar. Okay. Familia Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, kag Barangay Caridad, Ciudad Sambago, pod ang familia lumugdang sang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, from Alex. Labaton an, mayong hapon sa Marlon, monitor lang kundi from Aman Jordan. Araman si Zian Cabales, good afternoon. Yvonne Boyser, good PM. Dan Sharing, salamat Yvonne. Diding Alohamiento. Kapamati kami sa Barangay Antipolo, Pontevedra, God bless you, salamat. Greet ko lang, kumpare ko nga si Bowie Diolengo kag Rayboy Alunan. Sa ako sa ding hanablos nga si Taboy Derla from Noel Amar. Okay. Araman si Batsmata, si Alex Torres. Good noon, Meg. Monitor lang ko din sa programo Lihog Tamyaw sa aton sa nga kabats. Bats 93 sa nga Doña Luisa Middle National High School sa may Barangay Tangob. Lihog ko bitokre sa kontraktor sang kontraktor sang karsada sa may Hirna Street sa tubang sang gasolinahan nga Phoenix kay daw kadugay na gid nada. Ang daraw wala gid gamala ang tubig. Sang drainage wala ara sa karsada ga agi kabaho pa. Oh. Sige po kawon tadi ba si katulog ning kontraktor ni. Oh, isa ka barangay di nga pinauntat ko na sa barangay kapitan iya ang road widening. Ano nga sa ganating waan nga padasig na iya pauntaton ya. Sige, i-check ta na balang detalye ng balita na. Tanya Ramos, Araman, hello. Hi. Amali, hi. Hello. Okay. Iba ni balikan ta naman dugay-dugay ha. Steady lang po na.
Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Santon Plus Herbal Capsule Kamuanay Man. Aksyon Radio Philippines Standard Time. May pagkapinasahi naman kita nga balita ho. Ay damo-damo nga mga ido ang nakitaan nga nagkalamatay, ginapatihan mga kaaksyon nga hungod nga ginhiluan sa isa ka subdivision sa Barangay Granada, Siyudad sang Bacolod.
Ibalaon tabi ang detalye sa ring balita kag kon may resulta ng inisang investigation kag ginhimo ni Kapitan Talimudaw sang Granada Bacolod. Aksyon Radyo City Hall Report. Ang detalye sang balita sa report ni Axon Dale sa Axon Dale. Mayang hapon, please, Kevin. Action Mars, subong hapon na pakigangan kita kay punong barangay Alfred Talimudaw Jr. sa barangay Granada matapos kinabatan ng report nga may pilaya ka mga kasapatan ilabi nang ito ang nagkalamatay dira sa may Providence subdivision sakop sang iya sining barangay Action Mar kahapon nga adlaw na tabong ining insidente kag ginpost sa non-profit organization nga Community Animal Rescue Efforts upon Care Incorporated. Ining insidente Action Mar nga nagresulta no sa pagkaakig sa pila ka mga netizen ilabi na ang mga animal advocate nga ginakabig nila animal cruelty ining natabo no sa pila ka mga ido dira sa may Providence subdivision Action Mar. Pero according diri kay Kapitan Talimudaw wala pag Action Mar naglabot siya ang ining report no na inform lang siya matapos nga pabalo naton ang ining insidente pero so far siya sining pag-istorya atong kaina mga around 4 PM wala pag diyan nakalabot kay Kapitan Talimudaw ining insidente sang allegedly pagpanghilo sining mga ido Action Mara pero ginpahayag din ni Talimudaw ngayong kaso din na malambot rin sining report magakandak kini siya sang investigation kay sino siya ti makabig ining paglapas sa Salay Action Mara ilabi na sa animal welfare rights Action Mar. So Talimudaw, aminado siya nga ining problema sa mga stray dogs isa ini sa mga mayor nga problema sa barangay Granada. May mga pending request siya nga ginpadala sa Bacolod City Veterinary Office nga kung mahimo regular sila makapadulong sa barangay Granada makapangdakop nila Action Mar sa mga stray dogs pero galing daw wala pagid ma-actionan no apisara nga sulit-sulit na ang sining request sa City Veterinary Office. Aring reaksyon ni punong barangay Alfredo Talimudaw Jr. sa barangay Granada. At ito investigar ito kayo. Kasi violation sa animal rights welfare kay sarabla manghilong kaya wala kang karason-bason wala mang problema nga palapot diri amo na sang stray dogs hindi naman masarangan sang city vet naton pagpang nakopsina iti sa kalaparon sa Bacolod kag kulang man sila sa manpower ilang ulat mo lang sa schedule pero damo ta pending letter request nga may dog pounding diri sa Bacolod sa aton sa Granada. Ang mga stray dogs dira sinyo but sinyon kap mas damo subong. Ang cases ang ano diri subong yung problema una yung isa sa mga major problem ko consider ko na ganyan major problem considering ang aton city vet hindi gid maka-saturate sang campaign sa pagpundakop sang stray dogs. Anong pending request nyo kap sa City Vet? Requesting for dog pounding. Kaam kami din nila regularly if possible. Damo not only in Providence but somehow in the whole area of our barangay. So, wala man tadaan subong schedule sang vaccination, anti-rabies, ng amo lang. Mas mayo na nagiging action sang ako wala toleral. Pero somehow matandog na to ng taga-City Vet na kung maimbestigaran nila kung ma-trace up nila ma-dig-up ang records, we have pending requests na daw wala pa rin actionan. Dugay na nga request kap no? Yeah, pasulit-sulit na lang. Action Mar na pati si punong barangay Alfredo Talimudaw Jr. Action Mar. So sa mga tiniona matamat man nag-viral ining ginpost ang care kag ang ginpick up man sang aksyon Radio Bacolod ilabi na sa mga animal advocate kag mahilig sa mga kasapatan na Action Mar. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo Action Dale Salazar una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaya mula dari sa Bacolod sa nasiling tara, mayara kita sang lokal nga ordinansa di, dumduman ko na mga kakson. Ako nagapanagiya ka sang ido, way taga siling nga amuning rason sang sining tawo kon grupo, ina kon ginungod nila hiluan gid, para magkalamatay ining ido, may kaaking sila, bagod gina pabayaan sa mga tag-iya, way tagambal nga mo ng rason. Prote kon padalman kag ukaton ta ang lokal nga kasuguan diri sa Bacolod City. Saad nga hindi mo pwede pabayaan lang nga nagalagaw ang ido mo. Kakon makakagat na mga kakson outside sa compound sa imo sa nga balay, takong obligasyon mo. Ikaw na yung magastugid sa
Aturok sang anti-rabies sa tao nga nakagtan sang ido mga kaakson. Kabay pa nga may baluan na kung anong kung una dapat gid tumuron kung sino to ang responsable mga kaakson kag siguro mabalaan mo na no, sang ato sa nga city veterinary nga talatapan kung balaan no to gid kamatyan sa ido di bla kay kung ginhiluan po hindi na gid mabalaan ya kapos na mabalaan paagi sa natuwag nga examination. Di ko nang ido mapintas. Pwede man nga istoryahon anay ang tayas ang ido. Yun nga, ma'am, sir. Abe, pwede na ang higtan mo ng ido mo ho. Pwede na nga i-lock nyo perming inyo sa nga gate para hindi ikagwang ido. O ay kasabad ho. Kag kapintas, nagapangagat o kung sandiin lang nagabilin sa higko niya. May rights nga mareklamo ang tao eh. Kag ang owners ang tangiyas sang ido, mayara man sang obligasyon nga dapat tatapon ginasagod ya. Kundi ya pwede matatap, di ya masaragan ang pagtatap. Mayara na sang willing nga mag-adapt mga kakson. Duman ito nagligad. Nagligad nga mga binulan bla to. Mayara sang grupo nga nag-adapt ya, nagtatap sa mga ginapabayaan nga mga ido bla ho. Dara na sa area sa barangay 35 nila gintipon. Kagin pang amuma ang mga ido mga kakson ti may mga nagkadto man to kag nagpili slaya. No? Sang ila sa di nahamutan nga ido nga luyag iadap kag gasagudon. Ay naluwas to sa kuan ang plano ko tari pang teruhon to patyon mo. Teka naluoy man. May way to ba dayon? No, kay gin safe gin tingwaan to gipangitaan to sa pamaagi para nga hindi lag maglabos punto nga dulaon ka buhi sang ido. Pwede na nga saguron lang. Pasalamat kita may mga grupo sang mga private anda ya mag inang mga may balatyagon blaya sa mga kasapatan. Why to madayon ang plano nga pagpamatay ko tani si ido to. Kaya no, damo-damo na siguro sa mga nag-adapt ng mga kakson. Ang base ko ng ido, nalipay man eh. Ang pasalamat sila, guro kung nakambal ang ido, di kung tao ni salamat di sila mo. Ang kung may kamot, di pamalakpak di sila mo. Namo na, sa may barangay Granada, naom kita. Ibaluan na ang rason nga ang nagkalamatay na ang dabo ng mga ido dara sa subdivision. Alas 5:40, Action Radio Philippines Standard Time, Vitamin D3, stay healthy, live better. Paagi sa Life Extension Vitamin D3. Sa Life Extension Philippines, report balik sang patrol sa ato sari nga pagpanumali. Once upon a time, may nanay. Naglabas
Ay, dalangid. Why ito ulit na sunod? Why mo on akong mic? Dalangid. Balikan ta. Why ko ma-on ang mic? Okay. Dalang. Balikan. Balikan. Okay. Athea Kim Iriman, balikan ta kayo, why ko ma-on akong mic. Athea Kim Iriman, good afternoon, Nagsumarlon. Andrew Juanites, good afternoon. Okay. Si Andrew Juanites. Buhay sa Klagaw, sa Bacolod ba? Amal ni Alex Torres, salamat gid. Kaway pang maaksyonan, nada, paagi sa programa sa Action Radio Bacolod. Still number 1, stay safe. God bless to all Action Radio personnel. Ang maayo na kung magkaladakpan ang nanghilo, sila man ang hiluan. Amal ni Alex Torres. Marivin Tamayo, Villanueva, mayong hapon ka-aksyon, watching live from Kabangkalan City. Okay, Kabangkalan City, God bless, amal niya. Amal man ni Alex, say it loud. Okay. Amal ni Ana Mandri Sogbro, audio please. Okay. Amo to, sensya lang kay gambal ko, way ko maon ang akon mic. Salamat gina kay Ana Mandri Sogbro. Okay. Salamat, Ana. Now I can hear you, sir. Salamat, Ana Mandri Sogbro. Iban, balikan ta naman dugay-dugaya. Thank you. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Action Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio.
Radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. O kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen nga Barangay Alis, syudad mismo sa Bacolod, kung sa rin natublang nabungguan ang 69 anyos nga babae nga ging tala kay Olivia Proceso, di ba, ano to, action man, unidentified, kag nagpalagyo to ang nagbunggo sa iya, nga itong resulta nga according sa police, ginagkabig nga hit and run ang insidente. Actually, kahapon sa hapon, nagsungka na sa may police station number 7, ining 20 anyos nga driver sa isa ka Toyota Vios nga nagaduwag sang gray nga nakabunggo action mars sining senior citizen. According to kay police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa station number 7, ang natabo kahapon ng sa hapon nagdesisyon nga magsungka ining suspectsado, ginakabig-abing nga suspect iti sagid man ang driver nga bunggo patay sining victim action mar. Kay YC kuno kay balong nga nabungguan niya gali tao action mar. Oy. Ang iya lang niya kuno nga pagkano do ido lang blado amo nabing ilang pagkangop nga nabungguan. Sa uli gimangkot sa kanusang iya nga iloy kun nga amo gid sinakadako ang damage sa mayhod. Puson takang takop lugar sa iya makina action mar. Nga kun makit-an didto nagupi gid mo nga do nagluhob bala ang sa may uruhan nga porson sang iyang nga salakyan mismo. Sang uli, di ko na nila ka na ibaluan, nga gali ko no, nakitingala sila or ila na diskubyan, nga ginahanot man sila sa radyo, ginapangita sa nga may amo, sinabi nga nagpalagyo, ining driver sang salakyan, nga nakabunggo, mismo action mar, sining 69 anyos nga babae. Galing kaya naglaps na ang reglementary period, usually 18 hours, action mar, mga amo sila nga kaso, wala na nila agin na custody ining 20 anyos nga suspect. Damo ka palangkot nga agin na wala ginahingatlan. According to Police Captain Elmer Bonilla, nagayo kuno anay ang pamilya ilabi ng Iloy nga hindi na pagingadlan ining suspetsado bangod sa trauma bla nga nangkon sa bata tigin angop na naton amo sila nga sitwasyon bisan pa isa ini ka insidente akson. Pero akson dyan daw residente na sang barangay Tangob? Dahil amo nang info. Galing kay ang bagri ni Sir Bonilla, hindi na ko na pag-ilawago ng ngalan na. Tiyambro ko, bakit damo na lidason ng mga kaso ng mga insidente, hindi mo lang magpalawag ngalan. Gani. Di, sadya gini, mga taguagit na iwasin sa ulihib la. Tiyambro ko, diba siguro ang mga buwas o kung sa mga sunod nga adlaw. Gawat mo rin sakto nga time malawag ngalan niya. Oo, importante mangin patas bla. Nga ano lang bisan gaod gaayo, tila magito nga amo na gani ipagayo ni Action Mar, gina-respeto na naton, no?
pero depende na sa aton nga magkapulisan. Kaya mismong pulis hindi magpalayag sang pangalan, pero mo na 20 anyos, estudyante, pra ni sa kolehiyo, according kay Sir Bonilla, amana nagamalas ang sila kaya mismo, pero tayo matabo sila diri, most likely action may areglohan na, galing kayo wala pa pinal nga desisyon. Kaya may ginaulat na silang pinakalapit gid kay mata mismo siling biktima, amana niya utod, abi action man, nga sa gito makatag, sa pinal nga desisyon kung bala pa sa kansang kaso, o kung may areglohan ay, nga matabo action. Mayari si Police Captain Elmer Bonilla sa ating interview. Bali, kagahapon ng mga pasado na special media ang driver sa alleged sakyan nga naka-hit-and-run diri sa area sa Barangay Les, Kunting, Bacolod City Memorial Park. Nag-surrender diri sa police station together with sa iyang pamilya ng legal counsel. So, gintawagan man sa atong traffic investigator ng case ang pamilya sa napatay nga biktima. So, kahapon kami into settlement na sila o galinang kay kinahulat pa sa himatang direct nga utod di pala sa biktima nga napatay. Kaya sa subong ay palitapo na nagkatod rin mga pakaisahan ng totoo mga relatives. So, ang desisyon kung ma-file giman kaso ang biktima o kung makato sila into agreement, nakasandigin na sa iyang utod. Pero pagkahapon, istorya na sila diri, kaga ang family sa suspect, nagkataga po inisyal nga amot para sa burial sa biktima. Isang natakutong insidente, limbo kita kayo, kita sa suspect bala, kung sinoding naka-sitinran sa biktima, kay gagahon, sinamo dito sa mga consideration. So, yung gamit na yung bulik sa aton ng mga amigos sa media, sa social media, para malocate niya ang suspitsado. Lately niya lang na-realize nga kinabombardiyo sa gali sa social media kasi sa different stations sa radio. So, yung mga minsan yan nanay nga ang salakyan na mula kadapunggup kasi nakita natin ang hood ko sa iyang salakyan, gupit mo kagang bumper. So, rason niya sa nanay niya, nakapunggol lang sa pamusang ito, huwag niya napabalugan, huwag niya nabalaan niya, kahon na tugaling na bunggaan niya. So, nagpasalamat kita sa buli sa media, ng social media para malukitin nato ng suspect. Action mabatian si Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa station number 7. Sa lewat kinaklaro ko, wala ni siya under custody kaya naglaps ng reglementary period. So, pag-istoryan, para nilaliwat, depende kung saan maabot ang utod o kung matagi mismo siling victim action ma para maplasta kung matabo kung wala may settlement o kung may nagkaiugin nga pagpasaka sa kaso aksyon Marlon. Sa totoran yung mga ka-aksyon sa mga panahon na mawasiling tanyempo mapangpang karabanan dito paulit tag sa kamapulian ini pagalintan magpaligo magpanidin kag magpanghilamos pero ngabon isa ginaka-crucial mga ka-aksyon galing dapat gamiton ngabon ang sigurado kitang 100% natural sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patron sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa mga high blood sa mga diabetic aton pero may ginarekomendar panyawan herbal capsule with
tan tutok sa Action Farming Line las 7 tubto balas 9. Inyo anay mga kaupod temporaryo sa Action Boy Duran sa kanan ni Action Brian Morden. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar ng Action and Defensor. Ako naman Action na Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Madamo na sa aton mga kasimanwa ang nautdan sa tiil bangod sa diabetes. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!